Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 16, 2020. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Assistant City Engineer sa siyudad sa Kabankalan napatay bangod sa COVID-19. Samtang Vice Mayor Pamilyaran may padhag angot sa pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa Bacolod. Sa mga nagapangunang balita national, DOH nakitaan ang pagbubo sa numero sa COVID-19 clusters. Samtang Malacanang naghimo sa executive order para sa task force nga magatutok sa rehabilitation efforts. Sa aton balita international, bago nga outbreak ng virus na record sa Australia pagkatapos ang malinalagon nga pag-contain sini. Sa aton balita sports, Coach Yang Giao mas gusto nga magpatigayon sa normal tournament sa masunod nga season. Sa aton balita entertainment, Casey Concepcion ginbaliga ang pilas ng iya koleksyon nga alahas para makabulig sa mga naapektuhan sang pagbaha sa Cagayan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Good evening sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor sa sumong iya nga gabi sa aton man Facebook Live sa Aksyon Balita Evening Edition. Thank you so much good sa pag-monitor ninyo. Sa kay Sir Francisco Mueda Esclavincen. Uy, sige. Thank you so much, good sir. Makakadto na ang amon nga patrol. Thank you, good sa information. Sakay, Miss Heaven, good evening. Sakay, Ronnie Flores Ferrer, mayong gabi man. Sakay, Irene Agabon, good evening. Kagkaya, Ma'am Jocelyn Libuon Despoco, good evening man. Sakay, Sir Lito Sicondes, naga-monitor from KSA. Kay, okay. Si Ma'am Cyrene Agabon gali nagalantaw dira sa area sang Barangay Bata. Sa kay Sir Alex Monteza, good evening man. Mayroon na nga pag-monitor sa imo. Aba, galuto siya. Sige. Sa kay Sir Arnold Malacad Arnosa, good evening man. Sa kay Rocky Aplaska Susanj, takto ni pagbasa ko. Good evening. Sa kay Sir John Marie Radok, good evening man. Ayong gabi watching FB Live here in La Castellana. God bless and stay safe. Sa kay Annabella, good evening. Si Action Ann Subong, hindi si Action Eden. Sa kay Saliwata. Sa kay Sir Alex Montesa, ano nang ginaluto mo, sir? Share din pag may time, char. Ito kalapit lang. Anyway, thank you so much again sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa subong iya nga gabi.
And by the way, sa atong gali nga mga ka-action, kay do di na to ding ako nga copy man. Lang gid. Okay, ari siya. Sa mga ka-action naton nga gusto dira pala nga magbulig kay ti syempre ang Aksyon Radyo isa man sa mga programa na or programa sa Aksyon Radyo ining Operation Tulong nga ginatawag. So kaupod ini sa nga Sowing Legacy Movement Incorporated nga isa iya ka non-government kag non-profit organization magabaton sa nga inyo nga bulig o kondonasyon dira sa para sa mga pumuluyo nga apektado sa nga bagyo didto gid sa area sang Luzon. To kadamo gid didto ang nagkala-apektuhan. So ano ba ang pwede nga mahimo ninyo iya nga idonar? Cash, goods for sanitation and hygiene. Medyo less lang tadanay sa mga clothing balakay do subong nga may COVID-19 do hindi pa nila or hindi nila i-allow ang kaangay sina nga mga ginahatag since nga mo na gani prone sa transmission sang COVID-19 even nga gin-sanitize na ina or ano pa gidira pero mas maayo binang precaution. So sige, sa magabaton asang donasyon ng Aksyon Radyo, bukas na kami sa pagbaton sa cash donations. Umpisa subong iya nga adlaw. Pinaagi dira sa GCash isa man ka online application. Sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod nga gusto iya nga mag-donate sa cash apang gusto nga personal nga ihatag ang donation, pwede kamo nga magtawag sa among numero 4343861 4343861 o kung sa isa pagid namon ka numero nga 708-1237 708-1237 kag sa amon man nga cellphone number 0947-63 para sa dugang pagid nga detalye agud iya nga makuha ang imo man nga donation. So mga residente outside Bacolod, pwede man nga maka-donate sang cash. Kung wala sang GCash, ti pwede sa gihapon magtawag sa akon mention nga mga numero. Kay para iya nga mapadala, kag ti ma-cater mo namon ang inyo iya nga ipadala diri nga mga donation. Ti ang inyo dira gamay nga bulig, dako na ina para sa aton man nga mga ka-action, ilabi na sa mga naapektuhan sa nga pagbaha sa area sa Luzon. Standby kita danay para sa aton man nga local news. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:12, kagaron sa detanya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Patay ang Assistant City Engineer sa syudad sa Kabankalan bangod sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Mayor Pedro Zayco ang napatay nagaedad sa 48 anyos nga lalaki sa barangay Talubangi sa among syudad. Sa record sang City Health Office, Nobyembre 14 sang ini ang magpadulong sa Bacolod kaupod ang mga co-workers kag pagkahapon nagpauli sa iyabalay sa Kabankalan. Nobyembre 6 sang ini ang mag-report sa duty kag sa sunod nga adlaw ini ang nagbatsyag sang hilanan. Nobyembre 7 tubtob 12 siya ang nagtenera sa iyabalay kag wala na mag-duty kag Nobyembre 13 sang ini ang gin-admit sa pribado nga hospital sa Bacolod. Nobyembre 14 naman sang ini ang ginkuhaan sang RT-PCR test kag Nobyembre 15 alauna imedya sang kaagahon ginsaylo sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital kag alas 3 sang gindeklarar sa mga attending physician nga napatay. Alas 12 sang udto sang gincriminate ang bangkay sa digman sa protocol sang Department of Health. Sa siliman nga adlaw ginpahibalo ang City Health Office nga positibo sa COVID-19 ang resulta sang swab test sa pasyente. Ang pasyente nagabatsyag sa balatian nga diabetes kag hypertension.
Sa kaangot nga balita, ginpaidalom ang City Engineer's Office ng siyudad sa Kabankalan sa Negros Occidental. Hindi matapos napatay sa COVID-19 ang Assistant City Engineer nga nagaedad sa 48 anyos. Sulod kay Mayor Pedro Zayco, gin-lockdown man ang compound sa puluyan sa nga engineer sa barangay Talubangi nga malapit lamang sa City Hall samtang naka-quarantine ang iya nga asawa. Dugang pa ni Zayco, ginpaidalom sa home quarantine ang tanan nga mga empleyado nga assigned sa City Engineer's Office kag natala na nga kuhaan sang RT-PCR test buwas nga adlaw. Ginklaro sa nga alkalde nga wala na mag-report sa duty ang engineer sang ini ang magbatsyag sang hilanat umpisa sang Nobyembre 7. Sa record sang City Health Office as of November 15, ang Kabankalan may ara sang 398 ka mga COVID-19 confirmed cases, 339 ka mga recovered, 52 ang active cases, kag 7 ang napatay. Assistant City Engineer. Ari ng abon, abot kapon, din-cremate dayon to. At tumandok sang Kabangkalan, barangay Talubangi, ina siya. Mga kuan bating, may asma o kung kuan siguro. 1 week na, way naka-duty. Way siradong engineer, so, in-disinfect ng City Hall, kapon, subong i-disinfect ang compound sa balay nila. Kailas na ang balay, lapit na din sa City Hall. Ang kabahin sa pagpahayag ni Kabankalan City Mayor Pedro Zayco. Sa ibang nga balita lokal, nagpositibo sa COVID-19 ang officer in charge sa OIC Provincial Budget Officer sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, nagligid nga Nobyembre 13 sa nagboluntaryo nga nagpa-swab test ang mga persona matapos nagbatsyag sang hilanat kag Nobyembre 14 sa nagwa ang positibo nga resulta. Dugang pa ni Diaz, nagpositibo man sa virus ang bayaw nga lalaki sa budget officer. Gin-swab test ang mga empleyado nga nagka-contact sini sa Provincial Budget Office kag lunsay nagnegatibo ang resulta. So kay Diaz, posible nga nakuha sang empleyada ang virus sa ilapuluyan sa syudad sa Bacolod, mangod nag-hire ang idoy sinis ng 5 ka mga professionals agud magpangamuyo angot sa hukas lalaw. Ginampisa na sa Provincial Health Office ang pagpangita sa 5 ka mga nagpangamuyo nga ang kalabanan senior citizens. Sa karon, ang OIC Budget Officer ay naka-quarantine sa Mambucal Resort sa Banuasang, Morsha. Our OIC budget officer submitted herself for voluntary swab because ng fever sa Wednesday, and the results came out sa Saturday about noontime, and the results yielded that she is positive for COVID-19. Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Sa dugang pangabalita lokal, ginklaro ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sang Local Interagency Task Force sa Bacolod nga kalabanan sa mga pasyente nga kabahin sa 52 ka mga panibagong nga kaso sa COVID-19 sa syudad, ang kalakip sa mga medical workers nga nagpaidalom sa surveillance test kag mga household nga gintumod sang contact tracing team. Sunod kay Familiaran, sa piyak sang natabo nga pagtaas sang kaso kahapon nga adlaw, ini ang hindi makabigbilang fresh cases nga record sang syudad. Base sa pinaka-latest nga tali nga pagwa kahapon, ang Bacolod ang mayara sang 5,124 nga kadamuon sang kaso. Sa diin 4,582 diri ang tigayon na nga naka-recover, samtang 391 na lamang ang active cases. Ang Bacolod mayara sang 151 nga kadamuon sa mga pasyente nga nagkalamatay ukon 2.95% lamang sa nga positibo nga kaso. Ang aton sa buong cases ni kuan sa household kag healthcare workers, ang consolation mo lang din sila fresh cases, product ni sila sa contact tracing. Inyang fresh cases mo kay way mo balang gulpi na may nagpositive to, way mo balang ko din nagalim. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Tigayo na nga nasaylo sa isolation facilities ng syudad ang tanan ng mga pasyente nga nangin bago nga kaso ng COVID-19 sa Bacolod. Ini ang ginkumpirmar ni Executive Assistant Ernie Penida nga human ang tagpamuno sang extraction team. Sunod kay Penida, wala sang backlog sa ila trabaho bangod ang tag sa mga positibo nga kaso nga nagalabot sa italtapan ang ilagilayon nga ginaaktuhan. Sa piyak kabahin, ginkumpirman ni Penida nga ginaprubahan na sang Emergency Operations Center ang pagpatigayon sang surveillance testing sa grupo sa mga food delivery
delivers. Apang wala pa sa karon natala na ang pat-o nga schedule. Sa katapusan nga balita lokal, patay ang isa ka hardinero sa sulod sa iya payag-payag sa pribado nga resort sang Almadria Highlands sa sitio Mambucano, Barangay Kabatangan, Syudad sang Talisay sa tong Domingo sang gabi. Ang biktima ginakilala kay Rogelio Ducay, legal ang edad ka nagapuyo sa uman nga lugar. Ang mga ginatudlo nga persons of interest ang magtiyo nga Sanday Serelo sa Lapas, nagaserve nga tagbantay sa isa ka farm kag Rogelio Armamento nga ginakabig naman nga watchman sa mga resorts kag kaupod sa biktima. Sa inisyal nga investigasyon sang Talisay PNP, nasapuan si Ducay sa guwa sang iya payag nga may pila sa ulo kag patay na. May dinumugay pa nga natabo sa sulod sang iya ginapuhian bangod naglinapta ang kagamitan, may dugo sa iya kasilyas kag ginganoy pagwa base sa dugo nga nagalinapta. Sunod sa investigador sang Talisay PNP nga si Police Corporal Aljan Bautista, posible nga nagasuyaay sa trabaho ang nagapangulang nga motibo sang krimen matapos ginaligar pagpahalin kay armamento bilang watchman sa ila ginaobrahan. Ginaprepare na ang kaso nga pagpatay batok sa mga sospetsado. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Sa itong mga ka-aksyon, pinaka-importante. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa... Okay, welcome sa ikaduha. Ikaduha nga part sa aton nga Facebook Live. Okay. Sa mga ka-action naton nga naga-monitor, continue, steady, char. Sa kay Jo Marie Hamile, good evening. Okay, kay Yvonne Onyokya Okyanab. Baka budlay sa iyang apelyado. Okay, good evening sa Rivera family ko no. Sige, thank you so much. Sa kay Eleanor Acostan, good evening man. Please tell the health to return. Okay, sige. Kabay pa sir. Sa kay Sir Alex Montasa sa liwat. Arangkada sa kahanginan halin sa barangay Takuling padulong sa barangay Granada. O layo ba? Padayon lang. Hasta nga wala pa. Monitor lang anay sa panglakaton. Sige. Thank you so much. Good seeing mo dira sir. Sa kay Ma'am Rose Guevara, good evening man. Sa kay Ma'am Merly Dolido Magallanes sa mayong gabi. Okay, sa kay Pauline, good evening action and shout out from Barangay Bagroy sa Banwasang Binalbagan. Sa kay Eleanor Acostan, sulit. Nagsulit. Sa kay Janicio Telebrico, mayong gabi man. Sa kay Martin Aliling, watching from Imos, Cavite. Sa kay Paula Porras, good evening action and Porras family nagapamati gid kami diri. God bless. Sige, thank you so much good. Kay Action via Jonathan, mayong gabi man. Kay Chris Vilma Treyas, good afternoon action and watching live S-Home 3 Barangay Estefania. Sige. Thank you so much, good. Sa kay Enavoy Duhino, good evening action and monitor lang kami diri sa Banago Port. Thank you so much, good sir. Sa kay Margie Rose Aros Dukay. Sa diin ina sir.
Sa diin ina, ma'am. Sa kay Regent Tan Villalon, good evening. Good evening man kay Dennis Richard Tiborgo, magkag sa Energy Fans Club. Uy, ginakalimtan mo yung mga sekretarya, Anthony Jones Havillo Ceblano. Good evening. Sa kay condolence ko no sa pamilya Dukay. Okay, sa kay Mythor Buenaflor, good evening. Naga-monitor kami diri sa Dubai. Kamusta na sa family Buenaflor sa San Dionisio, Granada. Sige, thank you so much. Sige. Sa mga ka-action galit naton ha, ara na gin-message na da ni Aksyon John Diaz. Ang pwede ninyo nga paking-angutan if may ara ka mo yasang donation. So, sige. Thank you so much, Ged, sa tanan nga naga-monitor. Balikan ko sana sa babaw kay dumayari ko din na skip. Sa kay Ma'am Cory Vidaha, good evening from Kuwait. Sige. Thank you so much, good ma'am. Sa kay Ramona Azero, good evening, Action and from Barangay 35. Sa kay Cyrene Agabon, shout out ma'am sa akon mga amo sa Miss Joe kag Rose Asados. Ano ni siya magbasa ni? Sige, anyway, thank you so much gidra sa imo ma'am Cyrene Agabon. Standby ka tadanay para sa aton man nga national news. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:27, kakaroon sa niya sa ngaton mga nagapangunang balita national. Ginanunsyo sa Department of Health ang nakita nga pagnubo sa numero sa COVID-19 clusters sa Pilipinas, kag nagalaom nga magapadayon na. Sa virtual briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang nakitaan sa karon amo ang pagnubo sa kadamuon sa nagapositibo sa virus, kag pagsaka sa availability ng resources. Dugang pa ni Vergere, nadula naman ang clustering sa kaso sa mga lugar nga sadto gin-identify bilang hotspots ng virus. Panayag pa ni Vergere, ang transmission rate sa Pilipinas yara sa less than 1 sa sulod sa pila ka semana kag bulan nga nagakahulugan nga naghagan-hagan na ang transmission. Magahimo sa karon sa executive order ang Malacanang magaplastar sa mga responsibilidad sa task force nga gintugod ni Presidente Rodrigo Duterte agud nga papadali ang rehabilitasyon sa mga lugar nga naapektuhan sang sunod-sunod nga typhoon sa sulod sang 2 ka bulan. Sino kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang Build Back Better Task Force ang ipaidalom sa executive o kon sakay Executive Secretary Salvador Medialdia. Ang mga miyembro ginalakay pangan sa Department of Agriculture, DPWH, DBM, DSWD, National Irrigation Administration, National Electrification Administration, kag NHA. Dugang pa ang Philippine Air Force, Philippine Navy, kag Philippine Coast Guard ang maghahatag naman sang assistance sa task force.
Sa katapusan nga balita national, ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang active hazard pay para sa mga health frontliners sa panahon sa national emergency kag special risk allowance para sa pribado kag pampubliko nga health workers nga nagatatap sa COVID-19 patients. Sa administrative order nga ginpirmahan kay gin-issue subong nga Lunes, ginmando sa Presidente ang paghatag sang active hazard pay tubtub 3,000 pesos sa kada bulan sa tanan nga human resources for health kangay sa medical, allied medical staff kag iban pa nga personnel sa public sector nga nagserve bilang frontliner sa panahon sa COVID-19 pandemic. Ang mga grant exempted sa income tax kag ilakip sa dugang sa anuman nga pareho nga benepisyo sa idalom sang existing nga lahi, issuances kag rules and regulations. Ginaprubahan man sa Presidente ang paghatag sang special risk allowance nga hindi magsobra sa 5,000 pesos sa kada bulan para sa public kag private health workers nga nagatatap sa COVID-19 na patients. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Detalye sa aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Kag sa detalye sa aton balita international, nakarecord ang South Australia State nga Adelaide sang 4 ka bago nga kaso sang COVID-19 antes pa magsaka ang cluster sa 17 nga ginakabig pinakadamo halin sa bulan sang Abril. So kay Chief Health Officer Nicola Spurrier, tama ka klaro nga ang cluster nataho sa hotel nga gingamit para sa pag-quarantine sang travelers nga nagbalik halin sa luwasang pungsod sa diin isa ka infected ang nagatrabaho. Bangod sa natabo ginmando sa mga opisyal ang pag-isolate sa ginatos ka individual, samtang ginpasira naman ang mga eskwelahan kag negosyo nga konektado sa amo nga pasilidad. Sa atong balita sports, mas gusto ni NLEX coach Yang Gao nga magpatigayon sa normal tournament ang PBA sa masunod nga season pagkatapos ang ginpaligay nga 2020 PBA Philippine Cup sa bubble. Si Gao ang nagserve bilang Vice Governor sa Pampanga halin 2004 tugtog 2013 kay naghatag sa dako nga papel sa pagdala sang liga sa Clark kag mag-set up sang bubble. Ang iya team hindi makatinar sa bubble bisan gustuhon Manila matapos nga ang NLEX isa sa 4 ka team nga nagkakas sa elimination round. Sa sang temprano nga pag-exit, ginpahayag ni Gao nga kontento ini sa bubble apang mas gusto sini ang mas normal na nga operation. Kag sa atong balita entertainment, ginbaligya ni Casey Concepcion ang pila sang iya koleksyon nga alahas agud nga makatipon sang pondo nga gamiton agud ibulig sa mga naapektuhan sa Cagayan. Sa iya Instagram page, ginplastar ni Casey ang mga proseso sa pagbakal sang alahas. Sa nawaluan, linibo ka mga residente sa Cagayan kag kaiping ang mga probinsya nga konektado sa Cagayan River ang natrap sa ilatag sa mga puluyan bangod sa pagbaha nga nadulot ni Typhoon Ulysses. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:38. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton nga mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 16, 2020. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko.